Mayong ugto sa inyo Western Visayas, bugos nga syudad sa Bacolod, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. We are being watched not only diri sa Pilipinas, kundi may tanan nga may ara Wi-Fi connection. Kung sa Dalom Duta kag sa North Pole may ara Wi-Fi connection, makakita ka makalantaw, makabati sa atong programa diri sa Action Radio. Ining inyo kubos nga tigbatas Marlon Solidom. Mabatian ninyo ining kag malantaw ining aton programa sumugod subong nga Domingo. Iya ini programa ni Congressman Greg Sataya, kita diri nangin talos. Ti mabatian ninyo ini ang aton palatuntunan humalin subong adlaw. Sa nagligad daw si abyan naton Lord Simon diring naga programa. Ti karon ako nagakalipay nga kita makabalik sa aton palatuntunan kag ti siling ko during kampanya ang akong gidhambal nga siling ko daog perde mabalik kita sa radio tungod kay muning akong second love. Ang una nga first love ko kundi asawa ta. Ikaduha ko nimo ti karon medyo serbisyo na ini ang concept sang aton palatuntunan. Muna nga matingala kamo nga ari kita diri sa Action Radio. Kag nga to nimo ang aton palatuntunan nga concept medyo public service ini. Kung kadumdum ka mo, if your memory serves you right, during campaign period, nagsiling kita ko nga kung kita palaron, serbisyuan naton patas ang pumuluyo. Mambal kita patas, wala pulaw, ay puti, kinagapati kita, dapat ang aton serbisyo, way ni bahid politika. Gani, hindi na kuya magtandog politika pa kung sinong amuni, serbisyo ining aton. Pula ka man, o kung puti, serbisyo naton sang patas. Kagkabalo ka mo, ang isa nga paguot, no? Kanagahalit sa aton pangimanwa, kag delivery of basic services, amo ning sobrang pagpoliticize nga bisan pa ang aton pagserbisyo sa tao, ginaintrahan naton politika, masiling kita nga nasa pulay, nasa puti, hindi kita. Sang ara pa kita sa NGC dira, nagauyat kita da sang child minding, ang aton dira iya serbisyo patas. Magkadto dang tao, pula man o kung puti, serbisyoan naton. Ito kaya gapati kita ang public funds dapat ibalik sa tao. Why dapat sang kulor. Okay? So, sumugod subong Domingo, inyo makitaan, kamabatian diri, si Marlon Solidom Tigbatas diri sa Action Radio. Ang aton gari piloto diri, sa technical, si Action Henry kag si Action JM. Mayong ugto sa inyo. Okay? Ay, luya gali ko magpasalamat sa mga supporters naton sa nagligad ng eleksyon. Bawag ko kahambal sa inyo, no? Pasalamat publicly kag paagi sa radyo kay amuning first time na nagbalik kita sa radyo. So salamat. Wa kita ging palad pero ti padayon ang aton serbisyo. Ti mabot kidang adlaw. No retreat, no surrender. Okay? Tungod kay maiden broadcast naton ini, aton interviewon sa sinigid nga ugto ang 3-term congressman sang distrito sang syudad sang Bacolod. Parehas man naton nagalin ini siya sa media industry pangging kaluyan sa mahal nga makaako kay ti destiny niya ni. Magambal kita destiny kung para na sa imo, para gina sa imo. No man can stop man's destiny. Ti nakaagi councilor, nakaagi vice mayor, nakaagi mayor, karon congressman. Amo kulang na lang ni sa iya, kuan mo. Barangay kapitan, kag remember undefeated. Kag ti amo na siling ko, bugay kag kaluoy sang Dios. Kag ang pinakanami pa sa iya, kay bisan amo na nang kalag-an, naging hatag sang langit sa iya, ara gyapon ang tiil niya sa kalibutan, amo na nga ginabasbasan siya, no? Ay mayong aga gali dira sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ayan ni programa antis na kon mo. Ti salamat gid Vice Ferrer kay ti gasunod ko sa programa mo, damo gid mamati sa aton kay damo ni sa fans mo. Kag mayong og tumanda sa kay Action Boy Duran. Maayo ning councilor sang bago kung tagaan sang oportunidad. Sa aton linya,
Ara si Congressman Greg Gasatay. Kung mayong ogto, away pa siya gina-contact nato, no? Aksyon Henry, kay may pila diri ka mga butang aton pamangkoton ang aton congressman. Importante. Ara sa aton linya, kung mayong aga. Ay, Partner Marlon, mayong si Mayong ugto na gali ko. Naanad ta. Aling ko ginasimbahan, aga pa mo ti ugto na. Kindly greet anay kong sang aton mga viewers sa Facebook Live naton kag sa radio, Action Radio. sa aton na tagpala sining kama kasi sa kauturan may kecil to. Kung nagautod-utod ang imo signal, akong? Oh. Hello. Ara na kong, ha? Loud and clear, okay? Mamangkot ko, kabalo ko masako ka katama kong, no? Now, ining bagong Republic Act nga napurbahan subong, nangin kasuguan ay siya sang June 2, no? Kay ti naglaps na, ining Republic Act 11818, no? Ining converting LTO District Office into Negros Occidental Licensing Center. Hindi bala kung ikaw ining principal author sining bill? Yes, ma'am. Ang sasina lagi which is a go. Kong, ang imong signal ga utod-utod kong, hindi ka bation? Okay. Tawgan ta sa liwat. Okay. Kung tawgan ta ka liwat kay gautod-utod ang imong signal, okay lang? Greg Sataya, dali lang gid no kay ang signal niya medyo hindi klaro. Importante ini mga butang aton ipamangkot sa iya kay may mga pila diri ka mga lahi, no? Nga siyang principal author. Okay. Kong mayong aga, og tuliwat, yes, go ahead, Ari, klaro na. Utod-utod gyapon, no? Hello. Kong, utod-utod gyapon, Kong? Hello. Okay, go ahead, Kong. Yes, sa aton nga mga tagpalamati dira sa Bacolod. Okay. Ining Republic Act 11818 imo ini lahi, no? Ikaw ang principal author. Sini, ano ining kinalain sang present nga LTO office naton kag kung ma-convert ini kong into Negros Occidental Licensing Center? Well, sa ang sining on LTO office that Bacolod compared sa licensing center, isa tang fish isa na kundi apat ka bilog. Okay. No, apat lagi nang iyang ma'am then may sa siguro nga mga temporary nga mga staff nga gina-hire from time to time. Okay. But it's undermanned, no? Considering sang kadamuon sang naga-transact sa LTO registration sa siya so again converts na LTO office into a licensing for regular employees may sa phone na lang. Employees Kong, ipagitan na lang sa cellphone, Kong, kay daw hindi gid klaro. Matawag na lang kami sa imo. Okay, dali lang kita kay daw hindi klaro diri ang sulod ni Congressman. Siguro may mga ara siya sa hindi mayo dito nga spot kanugon sang iya hambal nga hindi naton maintindihan kadamo sa nagahulat sini ara gina-contact diri sang aton technician. Okay? Kay isa ini sa mga importanteng hagna nga ang author sini si Congressman Greg Sataya
Atublang siling ko nga ang aton LTO District Office will be converted into Negros Occidental Licensing Center. Tilang taon naton, if this would mean better service sa aton diri nga pumuluyo, pinakamaayo gid. Okay. Okay. Go ahead, Kong. Yes, sorry, good, Ben Marlon. No? So, going back, ang difference ng isa ka office into a licensing center is that ang LT office, ang iyaman power sini is only, kung di ko magsarap lang, plantilla positions niya, 4 lang kabilog. No? Considering sang volume of transactions every day, there is Bacolod, sang LTO, hindi kita ka maka-accommodate sang itsakto, no? And the cost na siya sang delays, the cost sang grabe nga pila. So, gin-file na natin sang bill, I think kung magsado 2 years ago bala ni sa House, i-convert siya from an office into a licensing center. So, kung magambal ka licensing center, number 1, i-increase na ang iya manpower from 4 into 24, 26, kung di ko magsala. So, dira pa lang alone, makitaan mo na ang paano mangin efficient no ang services ang LTO office dira sa aton sa Bacolod na mangin provincial licensing center na siya. And it goes with it, aside sa manpower na i-increase, ang iyaman siya na pila ka mga kinanglanon, no? Ang pagdugang sa mga equipments, pagdugang sa mga technical requirements, ang computerization, plus ang pag-silo pagid sang location sang present nga office dira sa tubangan sang SSS na hindi na gid maka-accommodate, parking alone palang problema na kita. No? So, with this, isa na subong kalay, the national government can now provide for the funding sang sining licensing center naton dira sa Bacolod. So, simple lang gid ni, Ben Marlon, ang rationale lang gid sini is para ma-improve ang services sang Land Transportation Office dira sa aton sa Bacolod. Okay. Now, this means better service, Kong. Yes, better and improved services. Kasi ang reklamo permis ang mga taga Bacolod, ang pila, no, ang parkingan, damo pagidira nga mga concerns man because of these problems. Saan ni Kong ma-implement? This is now a law, so hopefully mag-start ang budget hearing may SONA na by next week. Mapasulod na ni siya ang budget, but planta na to before ganit 2023 kung may mga available nga funds pwede na masukuran implement sa Land Transportation Office. Okay, speaking about budget na Kong, no, masugod pa ang aton session pagkatapos ang SONA. Last Congress, if my memory serves you right, Vice Chairman ka sang APRO and Finance. Ano nga committee subong Kong ang nakita mo nga i-assign sa mo? Well, so far we are considering sang amo man gyapon nga committee ba, no? Kiti ang aton dira is we will be able to provide, maka-push kita for funding sang aton nga mga layi nga papasar for Bacolod City. No, like for example, tini ang LTO, ang aton dugang funding for the hospital, kag-iban pa man nga mga kinanglanon naton dira sa Bacolod. So kinalanta nato ng possibility, no, do buhay pa magid man sang final, kay pagid man kami meet sini, no, but signify kita nga we are considering na dira gyapon nga committee ba, Bian Marlon. Traditionally, basta last termer ka, ginatagaan ka chairmanship Kong. Nano nga mga do you expect nga by God's grace matag sa imong chairmanship sang APRO? Hindi, Bian Marlon, kabalo kita nga kuan siya damo ni siya factors. Damo ni siya factors. Although, ang magambal ka sa House nga Vice Chair ka sa appropriations, that is already considered a chairmanship sa major committees House. No? Amulan niyang committee ba na magambal ka Vice Chair ka, pero you are already considered as a chair, co-equal as a chairman sa ibang mga standing committees sa House of Representatives. Okay. Isa sa mga issues, controversial ng issue, sang last 2019 ang construction sang hospital. Pero pasalamat kita tungod sang bill nga nanginlo na imo gi-introduce sa Congress kay naprubahan, may ara ng Bacolod diri sang Bacolod General Hospital
Kung anong update sinisan o masugod ang construction ko? Abiyan Marlon, nag-meeting kami last Friday sang hapon upod with Mayor Albi, ang mga division heads sa DOH Iloilo, nagpadala man ng DPWH Regional Office to finalize matters, no, to finalize some things. So most likely lang taon natin early August kabay pa makasugod na kita, no. The groundbreaking can be done anytime na, kiti in place na raman to ang nagdonar sang duta. So may pila lang to ka mga ginpang clarify si Mayor Albi as to the design, no, ang ibang na mga detalye sang hospital, but almost everything was in place already after that meeting last Friday, no. So apply na ang city by this week sang permit to construct sa DOH, no, and then dasig mo lang na siya kag ang mapadalaman sang pila ka mga pag-finalize, no, sa mga engineering requirements, no, i-finalize naman with the city and the Department of Health, as well as ang pa-request man nga memorandum of agreement between the city and the national government for the hospital, ang pag-finalize man sang implementing guidelines, no. So basically mga paper requirements na lang ang ipang finalize, no, but almost plastado naman ang tanan na Marlon. If I may recall, sa nagligad nga administrasyon, do may proposal tong ang Bacolod City Health ibutang dira sa Bacolod General Hospital kung maktukod na. Amo man gyapon ni kung ang arrangement o kung may pagbago? Ang recommendation, Ben Marlon, sang Department of Health is that hindi dapat pagtuparon ang City Health kag ang hospital, no. Okay. Ang term maging gamit, ang preventive kag curative aspects ng health dapat hindi pagtupadon. When you say preventive, amo ni ang City Health Office. Ang curative, amo ni ang hospital, no. Kay kadamo factor sila nga gina-consider, no, damo measures sa ginalantaw. So ang ila recommendation instead nga City Health butang na lang dira sang other ancillary services sang hospital, no, like for example a dialysis center, a molecular laboratory, pwede mabutang sa hospital, no, but ang City Health dapat hindi lapit kuno sa hospital according to the Department of Health. So amo tong finalize na lang Bian Marlon. Siling ko ging pamangkot ko na sa imo kay ti para basi bala tagaan naman kolor sang politika, importanteng DOH niya nag-recommend kong, right? Yes, that's correct. Yeah, to sang technical observation ng Department of Health. Sila ay nag-recommend even ang positioning gani isang building, which originally dapat side by side. So gin-recommend sang Department of Health nga dapat ibutang sa tunga, gin-suggest man to ni Mayor Albi nga dapat ang emergency room hindi ara sa tubangan sang labi, kundi may separate nga lagyan, no. So nami very productive, but all is technical observation, recommendation sang Department of Health, kasi sila yung mas maka-intindi sa aton na Marlon. Okay. Nadumduman ko 2016 nag-file ka sang bill para sa redistricting sang syudad sang Bacolod, pero wa ay materialize. And then 2019, if I may recall, nag-file kaliwat para redistricting sang syudad sang Bacolod tungod kay kwalipikadong syudad sang Bacolod. Karon damo ga pamangkot 2022. I-file mo liwat kong kag are you in favor sang redistricting sang syudad sang Bacolod into 2 districts? Wala biyan Marlon, nag-file kita last June 30 sang hapon. Among the first 200 bills sa Congress sa Ginbaton, ang aton bill nga area portion ng Bacolod into 2 congressional districts. So na-file na naton, and we are expecting probably by next week basi makapasar naman na resolution of support ang City Council, Ben Marlon. Kaya mo lang kulang sa nagdigad ang resolution from the City Council, Ben Marlon. So nag-meet man kami ni Mayor Albi kag ang iba nga mga councilors last Friday sang hapon, isa man tong agin istoryahan, no, kag kahapon na kami diri sa Manila ni Mayor, same thing, no, gin reiterate man ang support sang city
for redistricting, Ben Marlon. Anong silingon sini kung matunga ang Bacolod sa duha ka distrito? Kung anong benepisyo nga mahatag diri sa aton sa syudad sa Bacolod? Number one, additional representation for Bacolod City. Okay. No? Number two, economic-wise, dako gid ang mabulig because if you have 2 congressional districts, automatically you will have 2 budgets for the city or allocation from the national government. No? So ma-increase ang imong allocation. So amo na mga bintaha gid Ben Marlon. I mean legally we are already allowed to have 2 congressional districts, so that is already a long and overdue Correct. legal process na dapat kinpa-implement na naton for Bacolod City. Mga sanon ni kung may timeline kita, kung maprubahan subong by 2015 at 25 may implementar rin Yes. We are looking at the possibility and timeline. Gin-file natin July 30. So hopefully makahearing na ni sometime, hopefully mga September basi makahearing na. And then ipasaka naman lang natin. So na once ma-approve sa House, ipasaka naman sa Senate. No? So far do wala kita to problema sa Senate. Kaya ang chair sa Committee on Local Government, mga kilala man natin. So hopefully maingagaw gid naton nga before 2025 ang Bacolod will already have 2 congressional districts. That would mean additional of mahimo na 16 no ang seat sa Sangguniang Panglungsod, 8 in every district, Ben Marlon. Okay. Now, kadamo sa nagapaabot actually nga ang barangay election madayon December tungod kay ti ginambal ara sa kalendar sang Comelec mo kay ti usually yambal na nila ya kay ara part sa ila kalendar. Damo sa nagapamangkot kung bala madayon ang barangay election kung hindi san o ini matabo kong. Ben Marlon, so far sa akong feedback nga nakuha kag pag-istoryaman, there is a possibility, no? Why ko magina-preempt, but there is a possibility nga postpone ang barangay elections. As to the date, ang gagwa nga information diri, either mid of 2023 or latter part of 2023, no? But we will have to listen to the official declaration sang opisina sang presidente as well as man sa Kongreso. Kaya ginalantaw dari nga ti siyempre damo sa mga priority programs sa kinanglan ni-implement subong, and the funding for that election can be utilized for the needs of the nation at this point in time, Ben Marlon. So there is a big possibility or a big chance for the postponement of barangay elections. At the very outset siling ko, when I introduce you, ikaw nakaagi ka ng vice councilor, vice mayor, kaagi ka mayor, congressman, undefeated. Now you are in your 3rd and final term bilang congressman sang distrito sang syudad sang Bacolod. Sa sining katapusan mo nga term kong, anong luyag mo pa nga maluyag matabo kag makomplis para sa syudad sang Bacolod? Well, number 1, Abian Marlon, redistricting. Number 2, ang ensure na operationalize na ang aton Bacolod City General Hospital. Number 3, ang pagpasar sang Bacolod Special Economic Zone, which will help the economic condition of the city. Number 4, magin-file ko nga bill ang pag-establish sang Bacolod Ports Authority. No? Kaya kapati kita nga dapat ang pundo, like for example, ang income sang BREDCO, nga instead nga magkadto pa sa national government through PPA, ibalik na lang, i-channel na lang dira through the Bacolod Ports Authority, no? Because we have 2 ports in Bacolod City. It's somewhat gina-devolve nimo ang functions ng national sa local. Naimot na ni sa ibang nga lugar, and we are looking at the possibility nga matabo man dira sa aton sa syudad sang Bacolod, no? Then ang isa may gin-file ko nga bill which will help the entire province, no? Amuning pag-establish isang Bacolod Negros Heart and Kidney Center, no? Dako ni ang mabulig sa atong bilog nga pumuluyo sang Negros kay kadaman sa nagabalatian sa korason sa kidney, either mapahibilo ka or makadto ka diri sa Manila, no? So if we have this facility dira sa aton sa Bacolod or somewhere in Negros,
dako gid ning mabulig sa aton Abian Malon. Among others, no, yan ang pagtapos ng pila ka mga major infrastructure projects dira sa siyudad sa Bacolod. During campaign period, ang isa to nga ginatug-an na pangako, part of campaign promises sa Grupo Ascenso, anyang pag-remove sang spaghetti wires nga wala na ginagamit. Kag 2 days ago, daw ging sugda na mo. No? Kagambal to ni Mayor Albi, a promise is a promise. Ang question ko, how is working with Mayor Albi, Kong? Sorry, Abian Marlon. How is working with Mayor Albi? Well, so far, maayo ang amon working relationship nga duwa. May complementary efforts, no? There are things nga gina-facilitate sang opisina, no? There's usually sa meeting namon, like meeting kami last Wednesday, upod ang members ng City Council, si Vice Mayor was also invited by Mayor Albi. So makita ang pag-delegate sa mga Brown sa Bacolod, no? Ini pwede may mo sa national, ti iniya sang local. So far nami ang working relationship kiti although this is the first time na nagpuday kami sa isa ka lugar, but long before puday na kami sa Congress. So the working relationship is very easy, Ben Marlon. Okay, ma-attend ka kung sa SONA, no? Yes, Ben Marlon. Ang SONA is July 25. Okay. Kung your final word to our viewers diri sa siyudad sa Bacolod. Well, Abian Marlon, liwat kapasalamat ko sa imo, no, sa sining paghatag mo tinion sa aton, at least makapalabot kita sa pilak mga programa tag hilimuon for Bacolod City, no. Kag at the same time congratulate man ko sa imo sini bagong palatuntunan. More power sa inyo. Salamat yun kag mayong udto sa tanan. Madamong salamat kong mabuhay ka. Congressman Greg Gasataya. Muna siling ko bala, kumpara sa imo, para gina sa imo mo. Isa sa mga public servant diri sa siyudad sa Bacolod, naging bugayan gid sang langit, si Congressman Greg Gasataya. Ti siling ko kagina, undefeated mo, nakaagi councilor, vice mayor, naka-mayor, for 4 months I suppose, congressman, in his final and last term. Tiyan mo na siling ko, kung destiny mo na na. Nobody can stop your destiny. Madamo nga mga bills ang yaging author, isa dirang creation sining General Hospital, Bacolod Hospital. This is a dream come true para sa aton nga mga Bacolod nun. Wa may tagapangayo nga magbalatian kita because health is wealth, pero kung kita pigado na, balatian kita, way kita dalaganan, mapatay na lang kita. Ina-experience ko when I was with child minding for nearly 3 years dira sa City Hall, gatubang kita dira sa mga nagapangayo bulig, nagapangayo tabang, hospital, medical maintenance. Kung pigado ka na, tapos amo pa ng tabo sa imo, ay mabudlay gid ka tama. Amo na nga, madamo man kita diri sa hospital sa siyudad sa Bacolod, pero inaya, pribado. Kaya kung ay ka kwarta, mabudlay, mapatay ka na lang. Pero kung may kwarta ka, it can prolong, no? Sang kabuhi mo. Mayo ni siya kung masugdan, ini nga tuig. Pasalamat kita kay may mga public servants kita nga may kurason kag palananawon nga nag-iisip sang kayuhan sang aton pumuluyo. Sa mga luyag da magdalagan, dali lang kaya, luyag da magdalagan, kagawad, SK, o kung ano nga posisyon sa barangay, tandaan ninyo, ang barangay election, kag SK election, dakugid ang posibilidad nga mapospone dason tuig, middle or end of 2023. Ang siling sa iba niya, una, kung ikaw imo congressman subong, nagasto ka sa local election, labas pang piras, magasto ka sa barangay election. Alam nga man napabayaan mong mga supporters mo, nga luyag magdalagan,
kagawad or kapitan or SK dira. Ti kundi bisan pa paano mabulig ka, ti way ka paimo gani iya ka tibawas ang gasto mo. Ti amo na nga laban-laban, mapuspon gid ni. Ti dira sa barangay Villamonte, mayong aga gali ang SK dira, mayong aga ang akon mga constituents. Kag mga kaparehas nga taga Villamonte, mayong aga dira sa inyo. Damo subong sa nagatayada. Damo sa luyag magdalagan. Amo nang binta because we live in a democratic form of government. This is a free country where everyone is entitled. Dalagan na. The more the merrier. Di ba? Amo nang manami mo. Kung damo. Siling ko sang nagligad, ang ospital, nangin controversial nga issue during campaign period. Kay may sektor diri nga nagambal nga hindi kami kinahanglan ospital. Amo niyo, may ban nagambal nga dapat ospital kay unahon ta. So nangin isa ini ka political kag campaign issue during campaign period. Balo ka mo may mga issues na aguguluha gatuluhaw. Kung kampanya mo pagkatapos sina tidula naman na tapos balik naman na mabangon nga daw maranhig pag-abot naman eleksyon. Salamat, no? Pasalamat kita kay iniya matuman na ang construction sang Bacolod General Hospital. Kag mayo tong ambal sa atong congressman inang Heart kag Kidney Center. May isa man sang nagligad tong politiko nga ngako nga matukod diri Bacolod Heart kag Kidney Center pero ay ito ma-materialize. Kung ina ma-materialize, antes mag-expire ang term ni Congressman Greg Asataya, wow, damo gid sa magpasalamat sina. Kay kadamo gid diri sa Bacolod, may ara problema sa kidney, ginadialysis. Kabalo ka mo, sang ara kita sa child minding, sa pulo ka mga nagapangayo da bulig, 5 sina dialysis. Dialysis, amuna kadamo sa mga ginadialysis diri sa syudad sa Bacolod. Imagine, dialysis ka twice a week, malmahal niya, tag 3,000 kada session, may 2,000 kada session. Dako ini siya nga tabang kag bulig sa aton nga mga kauturan diri Bacolod nun nga may problema sa kidney kag ginadialysis. Pwede pa? Sir Henry, pwede ta patawgan si Kwan? May ara ka, Sir Henry, cell number ni Councilor Al Espino? Kung pwede naton sa matawgan, nangin kontrobersyal man mo ang pagbahin-bahin balas ang komitiba sa sanggunian. Kag daw siyang pinakadamo, he gets the lion's share. Di pa mangkutunta siya kung amuni, nga hindi patas. Iba niya isa, iba niya dua, ang yaya apat. Mangkutunta siya, daw siya pinakadamo nga komitiba dira sa may sanggunian. Ang Grupo Asenso, daw 8 sila kabilog nga nagdalaog. Ang Grupo Progreso, 4. May ara pa SK, may ara pa ABC, anom. 8 sa piyak, 6 sa piyak. Luyag naton nagkabay pa nga kung para sa Bacolod, decide kita dira, hindi bangod sang aton party affiliation, kundi decide kita sa merits or demerits sang aton gina istoryahan. Kag above all, ibutang naton ang kayuhan, betterment sang syudad sang Bacolod. Hindi sa makontak, Sir Henry. Sa akon diri ko makontak ko siya, pwede ko mamuna. Okay, tawagan naton si Councilor Al. Lantaw naton kung sige, tawagan ta siya ha. Al Espino. 4 gid mo kabilog ang iya komitiba. Ang iba niya isa, unattended. Ang saya ka number,
Duwa ni kabilog ang yan numero mo. Tawgan ta, ha? Oh. Kung unattended, daso na lang nga Domingo. Oh. Okay, ginadayal ko. Lanto. Cannot be reached. Hindi gid sa magmanggaranon kay cannot be reached. Okay. Now, siling ko kagina, ang atong programa, medyo wala na niya apin-apin, no? Ara kita sa tunga-tunga. Tapos naman ang eleksyon. Amo in line with my campaign promise siling ko nga dapat patas nga serbisyo. Kung luyag, and then you will be watching and hearing, listening sa dasunaton nga mga programa nga may interview kita diri sa kay Mayor Bing, may interview kita diri kay Mayor Albi, may interview kita diri sa Grupo Progreso, may interview man kita diri sa Grupo Asenso. Kay ti public service ining aton mo. Tapos naman ang politika. Amo nang siling ko sang kampanya nga dapat pag-abot sang eleksyon awayon ta na. No? Kampanya tudo-tudo. Pero pagkatapos kung may nagdaog, ati kundi aton updan kag cooperate kita. Kag lang taon naton kung maayo ang ilaya performance. Ining 100 days ni Mayor Albi, very crucial ini. Kagamo ni ginabantayan sang tanan. Kag kada eleksyon, may mga campaign promises na nga ginahimo sang kada kandidato. Ang Grupo Progreso may ara campaign promises nga amon ging permahan. Ang Grupo Asenso may ara man daw 8-point agenda nila, campaign promises nga ila i-comply kung sila magdaog now, nga sila nagdaog, di lang taon naton. Una dira sining ko, nag-agi ko sa Lacson, diri sa may Araneta, Blau, San Juan, sang nagligad nga duwa ka adlaw, kita ko mga spaghetti wires, amat-amat na nga ginapangkakas, inabalo wala nang ginagamit, nga mga wire, kasabad gid man na, kasabad, eyesore na siya, ti amat-amat na nga ginapangkakas. And I was told nga 3 to 4 months makuha na. Ti good kung ina siya maimplementar kag makuha, di ka nami lantawon, no? Tami tulukon lantawon tana. Ti siling ko isa lang ini sa 8 nila ka campaign promises. Ti may ara papito. Amo na siling ko ining 100 days ni Mayor Albi Benitez bilang mayor sa siyudad sa Bacolod, balantayan ina. Kag ang kapinasay diri sa Bacolod, kaya ang Bacolod nun, critical thinkers mo ang Bacolod nun. Diri sa Bacolod, lain niya sa iban nga mga siyudad, kadamo. May mga tao ganit sa Bacolod na nga mak-criticize lang for the sake of criticism. Inablang, why kagid pa sinagtuan? Daw parehas bala na sa mga nagarali nga bisan sino ang presidente, marali gid na ya. Bisan sino ang presidente, kita mo na why kung may isa na gani ka nagambal sa akon niya paredo why gid bala kabulusgan ining naga-criticize sa government. Amo na may mga tao man yang gingtuga para mag-amuna mo, di ba? Kay kung waay na hindi man kita maghalong. Kinanglanon man naton sila para maghalong kita. It's like saying ang panulay, kinanglanon man sa pangabuhi. Kaya kung waay panulay, ay ti hindi kita maghalong. Kung may panulay, kundi sulayon kita. Tapos gabakod pagtuo ta kaya ti ginsulayan kita, tapos waay kita nag-yield sa temptation, amo na ginatawag necessary evil. May mga tao sa politika nga evil na, pero kinanglano naton. Di ba? Necessary evil. Tini mga tao nga nag-criticize, mayo man in a way, kay ti mahinalungon kita, may namdamon kita, kay kung wala ni, ay ti patarasa kay pataka kita, di ba? Ti mayo man nga sila, pero dapat hindi man nila pagpatamaan. Kay may mga tao naman niya, nga they will criticize just for the sake of criticism. Muna somebody has said nga
nobody has the right to criticize until and unless that someone has an option to offer. Namlang, basta lang, mang-criticize lang kuya, ti hindi naman na usto. Di ba? Ti, bantayan naton, kagsiling ko, ining atong programa, public service ini. Ti, ang inyong babatian diri, ti, hindi na kita siguro yung manghanot diri. Yatag naton iya sa pumuluyo. Ang aton diri, interview kita di kayuhan, developmental, progressive. Kaya ti, kadamo na sa nabatian naton nga balbala na ito. Hindi nyo naman ko masugiran kaya ti, pila ka tuig kita ng balbal mo sa radyo. Ti siling ko ang tao subong, puno na sang negative things, negativism. Positive naman di ba? Positive naman. Kita mo, ang mga nagakampanya sang una, BBM bala, isa sa mga traits nga nakita ko sa kay BBM, nga perting atake sa iya during campaign. Pero ay gid ka balos. Ay gid balos. Ti kundi naluoy pang tao sa iya. Ti amo na siling ko, ang aton diri programa, may ban gani nga antis election, reinvent kita sang aton programa, progressive kag developmental. May nagapalapit sa ako niya pare. Hindi ka ngayan. Hindi ka ngayan kay mo yamang bakol. Tisilin ko sa iya pare. Ang radyo, ibanda nga mga komentarista, tanan balbal wala balbal tudoy na balang wala na sang maayo sa syudad sa Bacolod. Ti puno ng tao. Amo na nga siling ko, kayuhan naman ang aton ibantala, buyagyag sa tao, may ara man diferensya na, pero may ara man na solusyon na. Amo na siling ko, ang atong programa, patas ini. Wala puti, kag wala pula. Okay? Kung madayon ining redistricting, sang syudad sa Bacolod, 2 ka distrito. Isa ka congressman, 2 ka congressman, isa ka mayor, isa ka vice mayor, 16 ka mga councilors. Ti subong 12 ka councilors mo. Ti mayara kita north kag south. Dako ini siya nga benefits sa syudad sa Bacolod. Kay ti kung 2 congressman, 2 man ang allocation sa kada congressman. Kung ang congressman subong may ara 100 million, pat sang ila CDF o kon pork barrel. Ti kung 2 ka congressman, tag 100 million ang mabinipisyuan sini syudad sa Bacolod. Ti kung ang congressman sa south mapatindog kag maghatag sa muni nga project, ang congressman sa north amo man nga project, ti kundi damo nga projects ang madala diri sa syudad sa Bacolod. Amo na sining ko kagina, if I may recall, sa nagligad nga 2016, si Congressman Greg nag-pass sini nga bill ining pagpihak sang syudad sa Bacolod sa 2 ka distrito. Ugaling, way madayon kay kinanglan to sang support endorsement sang sanggunian. Ang sanggunian, amo ni mga city councilors daw hindi to pabor. Amo to nga waay madayon. Napatay lang siya atong bill. 2019, si Congressman Greg nag-file liwat sang bill. No? Kag he was hoping nga endorse ang aton sanggunian. Ang aton mga city councilors then ang paglantaw, hindi makapaayo sa Bacolod siguro. For some reason, waay naman madayon. Kanugon, ining June, si Congressman Greg nag-file liwat for the 3rd time nga tungaon kag pihakon ng syudad sa Bacolod sa 2 ka distrito. Kung madayon ini, kag siya positive nga madayon gid, kay ting city council naton majority coming from Asenso. So kabay pa nga ang councilor sang Asenso
hindi lang sila ang magbuto, kundi pati man mga councilors bala coming from Grupo Progreso. Okay? Kaya this is good for Bacolod City mo. Additional nga funding ni sa siyudad sa Bacolod, duwa ka congressman sa siyudad sa Bacolod. Kabay pa nga sa sining final ang last term ni Congressman Greg, madayon gid ini. When that happens, 2025, this is size na ka city councilors. Implementar ini 2025. Imagine, sa North may ara 8 ka city councilors. Sa South may ara 8 ka city councilors. Ako ari ko sa North, kami ni Councilor Al Espino. Sino pang mga councilors nga rin diri? Councilor Calao Puente Villa. Sino pa? Amo na ang mga councilors nga rin diri sa North. Okay? Yay pa. Basahon naton siguro diyan ay may mga nagapabatsyag diri sa to, no? Good evening. Good evening. Good noon. Congressman Greg. Halin sa kay Ana Sinoro. Susan Lim. Good morning, Sir Marlon Tigbatas. Paano tanima? Abudlay ni Black. Hindi kita. Pitkon talang ni Guro Sir Andre, mangayo ko na ibi. May arak pa kita 4 minutes. Di ni pinduton, Sir Andre. Amo ni siya, ti pinduton ko ne. Ne? Panaog. Wagi ko binagtuon sang amo ni siya, sir. Sige. Why scroll Ari na sir Andre ari na. I-hold ko siya kung good noon, shout out Tigbatas kay Hill Flores. Okay? Lida Yamagisi. Good noon, Action Radio, watching now here in Tokyo, Japan. Dennis Richard Roma is watching. Cherry, hello Sir Marlon, watching from sa mga rara ni Marlon. Ana Sinorio, listening. Bibi Gregorio Yulo, mayong ugto, diding, baka budlay ni kong ate sigya. Kita dason nga Domingo alas 12, tob-tob, alauna sang ugto. Liwat, mayong hapon dira sa Barangay Villamonte, sa SK, sa kapitan da sa Barangay Villamonte, Romel Flores, kag sa mga nagasunod sang atong programa sa Piak nga Waragwagan sang una, kag diri sa Action Radio, Bantugan nga estasyon, Action Radio, mati ka mo diri alas 12, tob-tob alauna. Kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang pinakamaayo nga Vice Governor sang Negros Occidental, kag ang masunod nga konsehal sang Bago, Konsehal Boy Duran. Ining inyo kubos nga Tigbatas Marlon Solidom, madamo nga salamat, maayong ugto sa inyo nga tanan.